Bombo Business News. Sa ato na balita sa negosyo, magabakal ang gobyerno sa Pilipinas ng 2 million barrels ng langis sa tunga sa naging epekto sa giyera sa Middle East. Suno kay Finance Secretary Frederick Go, nagapakigistore na ang Philippine National Oil Company Exploration Corporation sa nanuhay-tuhay nga mga supplier kay ginalantaw nga may malabot na nga mga kasugtanan antes magtakop ini nga semana. Makabulig ini suno kay Go, agod nga wala na sang hangawan nga magkulang pa ang supply sa pungsod. Ang 2 million barrels nga langis katumbas na sang 10 ka adlaw nga fuel stock. Magadugang ini sa current oil supply sang Pilipinas nga makaigo pa suno sa Department of Energy sa mas sobra 50 ka adlaw. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa Kunbap kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon sa buong aga. 59 pesos and 80 centavos ang baylos ng US dollar, 7 pesos and 65 centavos ang Hong Kong dollar, 46 pesos and 85 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 96 centavos ang baylos ng Saudi Riyal, kag 68 pesos and 91 centavos baylos ng euro.